Anom ka mga bumuluto sa isa ka eskwelahan sa Pavia, naglain ng pamatsyag ila pagkahilo. Inadudahan tuga sa pagkaon, agin baligya sa ilang classmate. Si Josel Huesca may nagaratsada nga balita. Anom ka grade 6 pupils ang Ungka 2 Elementary School ang kiningagaw dala sa ospital matapos naglain ang ila pamatyag. Gintudlo sa mga ini ang craze nuts nga ila ginbakal sa ilaman ng classmate. Duda nila mahimo biktima sila sang food poisoning gani wala na naghulat pa kag gindala sa Western Visayas Medical Center. Amo ginanatudlo nila ang craze nuts niya ang ginkaon nila mo gid na iya nagkuan. Kaya baliara kami na nag-focus. Tiginawidan to ni isang doktor ang iban sini kay i-test nila kung ano gid man ang rason nga basi ko na contaminate bala. Sa ano maging pangdala, duha diri ang ginaobserbahan. Sanday Ana Yasmin Abunawas, 12 anyos, ag Astrid Aligan, 16 anyos. Bali naglingin ko ng ulo, ang isa to nagapinot iya ko nudughan nga gasakit iya tiyan. Di balingin tawagan na lang nila ambulance. Ang natamaan lang gid yung nakakaon sa 3 kabilog kag ang isa to 2 kabilog nakaon niya mo. Ginkantuan sa news team ang eskwelahan pero nagpamalibad ang advisor nila nga maghatag sang bahin. Suno sa iya, wala pa man sang kumpirmasyon nga nagalin gidman sa ginkaon nga choconuts ang pagkahilo sang mga bata. Isa pa, wala ang ila school principal. Bisan ang mga pulis nagahulat man sa mga resulta sa eksaminasyon sa ginkaon sa mga bata. Kaina ginkantuan man sang Women and Children's Protection Desk sang Pavia ang bata nga nagbaligya sang choconuts. Ginbakalan ni sang tiya ya sang 16 bali Thursday. Baligin sulod pa ni nila sa ref kag ginaya lang ginbaligya. Dugang pa ni P.O. Tugalas, mas madamo pa sa anom ang nakakaon. Pero ang iban, wala na magpa-ospital, apisar daw may ginbatyag man. Upod kay Ronelo Adolfo, Josel Huesca, Basta Balita, Ratsada!